Alright, tamang kabanan naman ko po na si Police Master Sergeant Francisco Lindero. Sa dashcam, sa CCTV, kag sa laptop ni Claire. So ini mga findings no sa aton nga Regional Anti-Cybercrime Unit, including ining mga report or findings sa aton nga crime laboratory. Amo ni sa subong ang gin-add dito sa ginatawag nato nga puzzle sa investigation sa ginahikot subong nga kaso ay pag-file batok sa mga persona sa likod sa pagpatay kay Claire So Charles. ano ang mga development dito? So may mga dito mga balaton evidentiary value. Ano ang ebidensya? May mga evidentiary value nga ginapakita dito ang ining mga materials nga inasasubong kabahin sa nga ginaplastar sa circumstantial evidence sa complaint nga ginaprepare sa aton nga special investigation team. Sa isa-isang tabi, sa dashcam, alin sa dashcam, ano mga nakita, depende sa inyo limitation. Sa dashcam, sa CCTV, kaga sa laptop. Yeah. So ina siya ang makita dito, of course, mabako gani evidentiary value, meaning it talks about sa mga persona nga naging part dito sa sulod sa salakyan, Ang sa dashcam ni? sa dashcam. Sa dashcam. Ang sa CCTV, of course, nag-corroborate siya sa mga testimony sa atong mga resource persons. Amo nagani nga ang SIT kang gina, mabasko gid ang iya pagpati regarding sa sining mga persona nga ginatutukan na earlier pa sa SIT. Kang ining mga resulta sa nga Regional Anti-Cybercrime Unit naton kag sa aton nga crime laboratory, including ining mga polygraph test, including ining mga sa aton nga fingerprint and all that, naga-strengthen sa inang circumstantial evidence nga earlier pa na gather na sang SIT. Sir, ma-file kita sa kaso, maka-file lang kita sa kaso. Dako ang chance no sang ginaprepare subong sa aton nga yes. Mabad ato nga gagamay na lang inahulat sa nga SIT agod nga makumpleto na kag madiga ini nga kaso. Mga pila na lang kadlaw ang pag-estimate ko kung ma-file na? Ang next na step naton is ang case folder will be prepared and then ini siya ipakita sa aton nga mga legal officer kag again sa aton nga prosecutor nga gina-invite to again assess before naton na siya idiga sa korte. Substantial na, makabig ninyo. Kung sa inyo lang yung sa SIT nga level, mambal yung substantial na. Mambal naton nga ini siya circumstantial evidence ang natipon sa SIT pero tam-an ini kabugat no because ang tanan-tanan nga mga pieces of evidence ini mga materials na gather sa sining dashcam sa aton nga CCTV cameras, including pagid ang mga testimony sa aton nga mga resource person nag-corroborate diya agad nga magtudlo sa mga persona sa likod sa sining kaso nga pagpatay kay Claire. Sa dashcam, ano nakita? Babae yung mga kaglalaki? Ina lang din natin pag of the moment to. Tanan-tanan ini siya makita naton sa pagdiga na sang kaso because ina sa subong ginaprepare na siya. Pero again is these are evidentiary value ang nakitaan sa sining mga materials nga nangin parte mangin kabahin nga magkabugat ang ining circumstantial evidence nga dihon sa aton nga special investigation team agod nga ma-establish ang mga motibo ining ma-establish ang mga elemento sa crime nga iga-file nga kaso. Pila ka persona sir ang nakakita sa dashcam? Pila ka persona? Pila ka persona ang Ay sa dashcam, pila nakita? hindi talang pagambala sa subong no, but there are persons nga nakita sa dashcam and these persons are already Persons with S? persons with S. Okay. So these are ma-reveal na siya at ultimately the moment ka ma-file ng kaso. So klaro ang itsura nila sir sa dashcam? Klarong itsura. When you say circumstantial evidence kag evidentiary value, what I mean is ang SIT nagahatag sa sandako nga nga pagtawag ni pagpati, confidence nga these are the persons behind it. Pero na-identify na ninyo ni, bisang circumstance, na-identify ninyo mga tao sa nga nakita sa dashcam? The mere fact that we're going to file the case, it means nga may mga identities ng mga persona. Bauti daw dako galing nga development sir? Yes, again, mabanaton gani nga while this is already a very good nga updates no or significant updates sa aton nga gina-investigasyon, but dapat ma-understand siguro sa aton mga pumuluyo nga these are all circumstantial evidence. Even though nga makita nimo ang itsura sang tao sa dash camera, but in the perspective of the court, this will still be circumstantial. Kag ini siya ipabaskugon sa iban pagid nga mga circumstantial evidence nga nagather na sang aton nga. Sila Sir, kung tanawon mo sir, ang sa dashcam, nakita to mga tao, di makabigta sila ka suspect, sir, based sa circumstance kaya ato gani sila sa salakyan mo.
I think that's the point there nga the moment nga in mga circumstantial evidence point out to those persons who are involved o may participation sa sining nga krimen. So sila ini ang nakita nga halin dito sa balay ni Claire pakadto sa barangay Inangayan. Sa dashcam. We are talking only one dashcam, that is sa dashcam nga ara sa salakyan ni Claire. Pero what I mean, ang kuha sa dashcam, halin dito sa balay ni Claire, pakadto sa Inangayan, amo ni sila nga mga tao. We are talking of the same dashcam, di ba? Yes, sir. Yeah. So ang dashcam na contain sa mga evidentiary value, it could be itsura sa mga tao nga ara sa sulod sa salakyan. Nakita. Itsura nga ara sa palibot sa salakyan. So these are data siguro anay. Pero the thing is, ang dashcam may naka-contain sa evidentiary value. Ngayon nasa subong nagapabaskog sa aton nga pagpati kag sa aton nga next nga action nga ipaga-file ang kaso. Pero ining nakita sa dashcam, may mga circumstantial evidence pagit against sa ila nga makapabakod pagit officer nga sila involved sa Actually, kag ginahambal na akong gani, no? Ining mga sulod sang dashcam, ining nakita sang CCTV cameras are just but circumstantial evidence. Nga ini siya ginpabasko, ginpabugat sa iban pagig nga circumstantial evidence nga na witness ang ating mga resource persons. Yes. So ang CCTV, pila ka CCTV ang makabig mga high value kung ebidensya lang ang istoryan? We have 15 CCTVs abi nga nag-gather. 15 CCTV recordings. Kaga why na po yan why na specific na kung pila ka bilog, no? Pero ang sa findings mo lang iya ang nakita nga value. Ang nakita dito sa CCTV that would help sa investigation naton. Nangin mo puslanon gid ang kawa sa CCTV. Yes. That's why amo nagainambal naton nga nangin mabaskog ang pagpati kag ang ining desisyon sa nga special investigation team nga hikuto na ang case folder. Agod nga ipakita ini sa aton nga legal officer liwat kag sa aton nga prosecutor. Agod nga ma-assess nila kung bala ang kabukaton nga nakita sa nga special investigation team as regards to the circumstantial evidence nga nag-corroborate would be enough to establish ang motive, enough bala mag-establish ang ginatawag elementos ng crime nga ipagadigan naton. Ang CCTV nakabulig sa bat sa pamangkot nga ini sila mga suspect base sa circumstansya. Yes, partly because circumstantial evidence. So, bisan anong pato nakita sa CCTV, this would be corroborated by other evidence to strengthen our belief on their participation sa sinang crime. Pero may babae sir sa CCTV nga nakita. Makita nato na sa pagfile sang kaso. Ang laptop, ano nakuha ninyo nga mga material nga evidence dito? Ang laptop actually may gina-process pa na subong eh. Ang part na laptop, ang nakita natin dito nga gintagaan value is ang ining CCTV, ining dashcam. Ang laptop ya? Ang laptop wala man kay ina siya ang laptop ang gamiton ng tutani for the Facebook. Na mention mo earlier asang nanliligad pa nga ang inyong ginasuspitsuhan armed and dangerous, may influensya, sila gyapon ni bala? I-clarify ko lang. Atong nga naligad nga ginaban nato nga armed and dangerous because of the nature sang krimen nga ilan obra. Correct. So may ara kita nga presumption nga ini mga persona hindi lang basta-basta. Hindi lang ako na-standby nga nag-drop in lang sa bahay ni Claire kag nagpatay sa iya. So meaning they are capabilities. May mga armado sila kag they have the logistics to do the crime. Pero sila gyapon ni ang direksyon sa inyong investigasyon? They are among the persons of interest nga atong natutukan, yes. Bali mabasko kang ebidensya din sila, sir? The mere fact that we are going to find the case, we are decided nga ginahikot na subong ang ining aton nga mga case folder. The SIT is strong in its belief that the circumstantial evidence nga nagather pointing to the identities of these persons is strong enough to pin them down. So ang dito mo dito nga influential nga tawo, ang direksyon subong daw dito man ginadungka base sa mga material nga mga evidence. By the way, wala ko nagambal nga influential nga tao ha. Nagambal lang taya nga ining mga persona nga behind sa sining nga kaso are definitely armed and it could be dangerous because sa nature nga pagpatay nila kay Claire. Ang wala naton nga perception. But as regards to influence, we don't know. Pero bala nato nga ang ila capability in doing this particular job is strong. But base sa ebidensya nga nakuha, siguro may mga identity naman kamote. Ang baltayan ni depende niya sa level sa inyo nga mahatag. Ano ni sila kung i-classify mo influensyado nga tawo, dalagko nga tawo sa alta sosyedad, no sir? Basta man naton is ang importante lang siguro is we point out that their identities sa sining nga pagpatay kay Claire. I think that is the most important as of the moment nga information nga mahatag naton. Pero hindi ordinaryo nga mga tao?
I don't know kung ano ang standard sa pag-ordinaryo. But ang puto na natin di ay sa ang aton nga mga ebidensya, nag-point out sa sining mga persona. Okay. Yeah, sir, before nagambal ka nga daw apat kang gulong ginatutukan ninyo. Subong amo man nagyapon ka apat kang gulong sa investigasyon ninyo. Actually, kang last week pa, nagpayag na kita nga nag-narrow down na ang gulo nga ginatutukan sa aton nga special investigation team. Ang duwa na lang. No? Kag inisa nga duwa subong, amo na ang probably nga mangin basihan sa pag-file sa kaso. The soonest nga makumpleto na ini kag ma-attest na sa aton nga mga lawyers. Sano sir magwa ang resulta sa globe nga number ni Claire? Wala sang commitment ang Globe, but the good thing there is na-serve na naton ang aton nga cyber warrant. Kag mamba naton gani nga while waiting for this no sang resulta sang Globe nga could be kabay pa makaabot no earlier no ang ining resulta nila. But again ining mga ginahulat naton nga ibang nga findings could be helpful gidya sa aton nga investigation. Sir, we want to be clarified. Yung mga tao sa dashcam, na-identify na ninyo since kinanglanon ini sa filing of cases. Definitely may identities na sila. Ari pa sila diri sa Iloilo. Dili pa sila sa Iloilo. Wow. Yes. Pila ang na-identify ninyo sila? Basta Sila? what I mean is all of them will be maging subject sa sa kaso nga pag-file naton kag niya makita ang ilang mga identities. Mga pila sila sir nung bisan numero lang. Mga pila more or less. Pero mo ang ang sa Lakyan Abbey, they are just among the persons nga mangin subject naton or gatutukan sa special investigation team. So regardless of their number, I think that would be a significant man. But the thing is, they are identified and they will be part of the lists sa mga persona nga ipag-file sa kaso. More or less may pulo, may 8 ang mapailan kaso, mga muna. Basta mama naton more than 3 More than 3. More than 3. Oo. Ining duwa nga nakita ko sa witness to bala sa inangayan sa kay Claire nga sa Lakyan. Dala ini sila sa mga na-identify ninyo. What I mean, they were identified by our resource persons to be persons nga dira sa sinang area, no? Kag as regards to whether they will be included in the list, that's something to look out no sa pag-file nga kaso. Kaya ina sa tanan-tanan gina-assess pa man ang value sa mga circumstantial evidence pertaining to these persons. So may witness ka mo sa lugar nga nakita ina sila nga mga tao. We have resource persons, yes. Si Tuto at si Nini dala ni sa resource person nyo? Sila ang nakahatag descriptions as regards to these personalities. Si Nini at si Tuto, Si Tuto at si Nini. importante sa inyo ni? The mere fact that they were the resource person providing sa mga descriptions sa sining mga individual nga nakita nila nga medyo makaduluda ang ilang mga actuation sa area, they are significant sa aton nga investigation. Hindi, sir, gusto talang maklarify para nga klaro ang tanan. Si Nini at si Tuto, atong nakita nila sa SUV nga pula. So, may mga cartographic sketch na to. Tapos ang sa dashcam, I suppose nga si Pirit, pag ini si Andres nga yung investigation, sila man itong sa SUV nga pula, nga nagbalik-balik. Hindi ko mag-gets. Oh. You So, mean sir, ang sa dashcam and sa SUV? Sa SUV? They are different persons. Okay, They're different persons. oo. Pero ang nakita sa dashcam ng mga tao ni, ma-witness man ni ang mga resource person ninyo, nga si alias Nini kag si Tuto. Sa dashcam, why is nila nakita sa dashcam? Okay. Wala na, si Tutok at si alias Nini have different may na-witness nga mga incidents. So, different ilang level of contribution sa sining investigation. Sir, Kung nakita ni Nini kag ni Tuto, to sir, madala man to sa kaso? They are part sa atong ginatutukan sa sining investigations and the moment nga magiging strong ang mga circumstantial evidence adding to their participation of the crime, why not? Di ba? Yeah, sir, sorry, ang sa laptop, nabuksan na ninyong laptop. Ang laptop, Abi, more kita ka-cancer sa laptop is sa Facebook ni kung hoping dahil nga naka-on dito Facebook, makuha ang messenger. Pero again, wala eh. So wala nabuksan yung laptop. Iyan na sang rakong wala pa sila ka-submit sang wala pa sila ka-submit sang findings. Sa ilang findings only dashcam and CCTV. Ang laptop wala. Okay. Ang na-erase nga CCTV sa barangay na ngayon, na nabuksan na nakita, ang bala na to? I think that's part of the findings sa sang rako. Why Pero- they able to come up with the findings? So nabala na kung sino nag-erase, sir? Ano na? Nabala na kung sino nag-delete? Wala, why na nga nag-delete? Ang aton to na missing, di nato makita. And then we don't know kung it was intentionally deleted. But again, ang aton dito is administrative na part. Ganting man may mga malicious or may mga intent to delete it. Hindi, pero may result na ang RACO as to sa pag-retrieve nila sa to, sir? Hindi ko na specify sa ilang findings kung bala part ato, pero ang ilagin pakita is ang mga evidentiary value sa bilog na gather nila sa CCTV naton kag sa dashcam.
Oo. Na as regards to inang issue, separate sa kaso ni Claire, while it has somehow related, another nga pagtutok ina siya. Kahit ina siya i-pursue kung bala will be specific findings ang pangitaon naton sa RACO. Kaya hindi man na yung requirement nasa sa RACO as of the moment nga i-establish na nila eh. Ang aton man lang is, ang ila is, ang mga evidentiary value nga na-capture sa CCTV cameras kaya sa dashcam. Yes. Safe to say nga suspect na ini sila sa dashcam nga nakita. They are part of the persons nga mangin answerable sa crime. But we want to concern mas specified persons of interest or suspect. Yes, yes, yes. Ano ang pagkabig ninyo, suspect or persons of interest? Actually, there's no difference man at all, di ba? When you say nga maghamba kita gani, sir bala, nga ini sila mangin kabahin sa mga file nga kaso, eventually pag file sa kaso, they're suspects. So pwede kami kagamit sa term ng suspect. So As of the moment, sa tawag pa ng file ng kaso, they still be remain persons of interest. persons of interest. But subject for filing naman Oh, actually, these are just words nga gahulat man sa mga chimpo nga ano siya. Hindi yun ang pagulaton ng DNA, hindi yun ang pagulaton ng iniban pa. Actually, dako ang mabulig. We are hoping gina-follow up ang mga DNA subong result. We are hoping nga ma-bolster ini siya. Pero sa subong nakita sa nga ato nga special investigation team nga amo na gani nga we are interested nga i-plus tayo sa ato nga abogado kag sa ato nga prosecutor for the assessment. Right. Because nakita naton dire nga right. kabaskog na sa mga circumstantial evidence nga could establish sa nga identities, ka-establish sa mga motibo sa sinima persona. Sir, ato ba lang ang balmo sa interview ko nga may isa ka person of interest nga ginhinyo ninyo nga i-cross-match ang iya fingerprint, right? I-cross match na Isa naton, what I mean, ang aton dito is we try to reach out ini mga persons of interest naton. Actually, hindi pa ang iba nila way makabalog nga persons of interest sila, di ba? To provide their fingerprints, no? Para i-cross match naton sa latent prints na nakuha sa crime lab. Tingnan mo may nagbalibad, di ba? Yes. Ang nagbalibad to madala sa kaso? We will see. We will see. Ang ato din sir is ang tanang nga madala sa kaso, these are at the end, at the final, nga baskog-baskog ang mga circumstantial evidence nga nag-gather batok sa ila. Si Rodelin Subong madala tanan nga sa persons of interest naton, so long that this circumstantial evidence are pointing strongly to their identities and participations, they will be part of the case. Si Rodelin madala sa kaso? We will see at the end. Naging may kung wala sa may bulig sa inyo, madala siya sa kaso. But Rodelin is very cooperative sa aton nga investigation. And that's the thing nga ginapasalamatan sa special investigation team. Continue ang iya nga pag-answer sa aton nga mga palamangkutanon. Kaga, again, wala naglaylo si Rodelin sa pagbulig sa aton sa sinang investigation. So, ma-witness siya? We will see at the end kung ano ang mga participation ni Rodelin. But again, she is very significant part. She has a very significant role sa sining aton nga investigation. But siguro na makabulig siya sa kaso? Ako mabulig siya sa kaso? Being the maid, no? In fact, siya sa always at the periphery sa mga discussion nga ini, Rodelin can always be of help sa sining investigation. So, may nabalaan sa sir? Rodelin could be always of help sa investigation and she is cooperating with us. Pero ang mga suspect nyo nga ini, kilala nila si Claire? Kilala nila si Claire. Kilala ba lang nila ni Christina? Siguro na ang bata naman na kang una nga hindi na basta-basta why niya po nga nagsampot lang dito kami patay si Claire, meaning they know Claire, they even plan for the killing of Claire. That's why mga naton nga ka-strong sang aton nga mga circumstantial evidence nga naka-point out nga this is planned. What I mean sir, nga mabalaan kung kilala nila o kung hindi si Claire. Base ninyo pagpangusisa. Hindi man nila siguro ma-identify si Claire makatuon sa bayan kung hindi nila kilala. Okay. Di ba? Otherwise, it could be a mistaken identity. Pero ini siya, ang circumstantial evidence shows that it was planned. They are clear about the identity of Claire. Pila na gid sir ka porsyento subong ang inyo nga folder para nga i-file ang kaso? Ang mambal naton is, di ba? Kung closer kita sa una, that's why kagina, ang pamilya ni Claire is very happy regarding sa development nga nakita nila. Makahatag kita percentage sir? Hindi lang percentage. 50, 60, 70, 80, 90? Importante dahil siguro is, we are preparing all the affidavits, we are preparing the case folder for the perusal sa aton nga lawyer, kasi sa aton nga prosecutor. The moment nga, they can say, go, then we go. Ano ni makabi mo nga breakthrough ni subong sa kaso? What I mean is ang SIT man yang handom sang SIT permi is ma-file ang case eh. Ginbaton sang SIT ang misyon nga i-solve ron nga kaso kag ang filing of the case is the ultimate niya nga goal.
Sir, ang kuan ka daw medyo curious ang tabla. Ang level sa mga suspect nga bal mo gani nga well planned. Okay, if you read between the lines nga as if nga kilala nila si Claire, naging plano gid. Kung sa level bala do ano ka ang kaliber sang mga suspect nga do ano sir? Ako siguro hindi ko mag-point sang reference, no? Let us consider them as unique as they are. Ang ato ng sure dere is that they have knowledge of Claire. They have the capability and logistics to do the killing. I think that's enough nga ma-describe natin sa ila. Kaya hindi ko gusto nga kami man sa SIT, hindi kami gusto nga mag-refer sa anybody else, no? Anong ginatanaw ninyo nga motibo? Ina may kita motibo as we said, but ina finally will be revealing it the moment nga ma-file ang kaso. May parte sa jealousy, dala ni siya, ang jealousy. Basta ang aton kang naligad is may ara kita jealousy, robbery, may ara kita nga political bribery and collected debts. And two of these cases will be the things that you will see the moment ka ma-file ang case. Dua lang aton nga tutukan diri. Doon mention mo sa to mabaskog to jealousy. Part ni siya? Wala ko nakabasin na. Nakambal ako sa interview ko. Sige, pero what I mean is a combination of two, actually combination of two, kang una ganyan nga ba, combination of three mo. Okay. Pero inang mga jealousy, robbery, these are among the four angles nga ginatanaw nato kang una, kag the two of them remains strong as of the moment. Okay, sige sir, thank you sir. Yes, pila ka bilog. Hindi, basta nga ato dire sa mga pumuluit na siguro dapat na natin siguro matyagaan nga may mga bagay nga hindi kita na ma-release as of the moment. These are critical nga mga information nga i-withhold naton. Siguro maapis lang kamo sa realidad, sa kamatuoran nga grabe ang pag-improve sa special investigation team sa sini nga ginakaptan nga kaso. Kung ang handom naton ang ma-file ang kaso, yes, we will be able to file the case. Dutay lang nga paghangop, dutay lang nga pag-agwanta sa paghulat-ulat. But ang special investigation team sa kadugay yun nga 1 month na kita subong. Na ginauso naton nga yung investigation, we will not miss those steps nga naumpisa na naton nga mapurnada man lang at the end, no? So we are strong with our conviction nga we will be able to file the case. Next week? The soonest. After this interview, there might be a strong development. Makakibot lang kita, may i-file nga case. Base Lunes, no? Base Lunes is too far. Depende sa development. Again, di ba? Again, hindi ta kapakot because nga sa mga pumuluyo nga gatutok sa sining interview. The SIT is doubling its time para matapos ining investigation. Gani mabal ko kung Lunes, base it could be tama na kalayo. But pwede man nga Martes, no, depende sa development nga ginahikot nila. Pero may strong nakita sa rin yung ginakaptan nga witness. The mere fact that we are preparing the case folder, meaning we are strong. Alright. Not only ang circumstantial evidence will be backed up by witnesses. Okay. Base file karon hindi kami kabalo na sir, hindi kami ka-cover. Di ba nag-promise kami sa inyo, the moment nga mag-file ang kaso, this will be a live coverage for all. Kaya I think everybody nga nagatanaw sa inyong interview, ang mga inahulat. Tunogon man, no? Ngayon natin sila pagpakita sa ining finale, sa sining journey. Lighter side lang wala. Seryoso gid sa what I mean is this will be a finale naman sa kung mag-file naman sa kaso. Anong finale? Everybody is waiting for that. Hindi naman ka mo hindi naman ka mo i-rob or deprive of that opportunity. Dahil mas siguro mangin confident man ang SIT mapakita na we are really doing our job para sa, well, not only, we are not just to please the people nga nag-pressure sini sa aton, pero aton diri is ang hustisya para sa kamatayon ni Claire. Sir, thank you din. Thank you sa pagsalig. Thank you, sir. Maraming salamat. Thank you so much, Kudo.